Sa banwasang Tobias Fournier Antique, 3 kalalaki patay, samtang isa pilason bangod sa Rambol. Nakatutok John Sala. Nangin magamong kuntani masadya nga binaili sa barangay Portillo Tobias Fournier Antique sang nagginamo ang duha ka grupo sa guwa sang Baylihan. Ginkilalang mga napatay nga sanday Antonio Sidano, Kenny Dalumpines kag Dariel J. Valencia nga lunsay nakaagom sang mga buno kag labo sa lawas. Suno sa utod sang isa sa mga napatay nga si Antonio, nagpauli na sila sakay sa motorsiklo sang ginlambatan sang grupo ni Jesse Mar Valencia. Ang rason ng mga nabatan kami, ang rito plaza ura nga mga kundi madisco kami. May ura ko kamaan nga ginatripan ng ako. Pagkagwa ko sumbag na ko, ma'am. Padayon niya ginabulong sa ospital si Valencia, ginatudlo sospek sa pagbuno patay kay Sidano. Samtang hindi pa matumod sa kapulisan kung sino nagbuno sa duwa pa ka mga napatay. Sa kadya, ma'am, may digyan kita pero hindi naman matugro ang ngaran tungod man sa seguridad man sa piyak nga pamilya. Padayon niya ginhibalo sang Tobias Fournier Police ang iban pa nga imbulbado sa insidente. Balita halin sa probinsya sang Antique, John Sala, 1 Western Visayas.